San Rafael, iyong gabayan sa landas ng buhay. Kami laging samahan sa daang tungo sa kalangitan. Hayang mahal, gawing banal, nasa may aming halikan. Sa harap ng Panginoon, kami naway malutan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. Sa aming karamdaman, kahinaan at kakulangan, dalhin yaring lunas upang Diyos mapaglingkuran. Kahilingan namin ay pakinggan, sa iyong bagwis dalhin sa katuparan. Pagsabot pangangailangan, kaunlaran at kabanalan. San Rafael, San Rafael, kami ay pakinggan, kami ay samahan. San Rafael, San Rafael, ang aming bayan ay patnubayan. Ang pagparungog kay San Miguel, San Gabriel, kag San Rafael, nagsugod sa sidlangan nga bahin sang simbahan. Sa nakatungdan, ini nga adlaw anuman ang pagdidikar sang simbahan ni San Miguel, Arkanghel sa Roma, nga gintukod sa tong ikalima nga siglo. Ini nga kapistahan sang Michael Mas nangin bantog kag ang pagsaulog sini naglatdag sa Europa sabtong mga tuig 500 years tubtob 1,500 years ni si San Rafael kag si San Gabriel gindugang sa kalendaryo Roma sa ika-20 nga siglo kag ang tatlo ka arkangheles ginsaunog sing tingog sa santos nga kasulatan. Halimbawa sa bugna, ining tagsa ka anghel ginhingalanan nga mensahero sang Ginoo nga gintuganan sang pinasahi nga misyon sang Dios sa kalibutan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Titus Prudente. Palihog magtindog ang tanan. Kabawas ang kalibutan, nag-aatas sa alam, na magkarikang magsimba kita sa Diyos na
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo iyara sa inyo. Yaraman sa imo. Palakpakan naton si San Rafael nga aton nga patron upod sa kay San Isidro Labrador de Madrid kag sa iya sini nga asawa si si Beata Maria Toribia de la Cabeza. Ay, kamo kilala sa ina, palapakin nyo, ay. Karon basi gaba-gabaan kamo. Upod sa sining Santos na misa, piyesta ini, no, hindi niya ni San Rafael, ang inyong nga patron, 3 kabilog gid, no, hindi nyo pagkalimtan si San Miguel, si San Gabriel, kag upod sa kay San Rafael. Hindi lang si San Rafael kay masunggod, karon si San Miguel kag si San Gabriel, no, 3 ini sila ka mga arkangheles nga gindayaw sa santos nga kasulatan. Galing nga gin inyo nga ginpili lang si San Rafael lang. No, ti amoy na nga sa sini nga kapiestahan ginadumdum naton sa Setyembre 29 ang 3 ka arkangheles. Balaan mo may 9 choirs of angels plus choir of guardian angels. Ti initanan sila kung may misa gani diri sa inyo kada Sabado sa ngapon o kung gabi nagaulupod na sila tanan-tanan diri sa inyo minilyon galing kay why ninyo hindi ninyo maapresyar sila tungod kay ang iban nga mga tumuluo kundi na naglulupad ang ila pagtuo sila upod na tuho sa kay San Miguel nga butilya, San Miguel. Ukon sang iban pag nga mga San Miglite. Ukon sang bulawan ang kolor, manamit ang sabor. Di kundi, kudutay na lang kamo, daog kamo sang yawa ni Satanas kag ni Lucifer. Ang kontra sang 3 nga ini, San Miguel, San Gabriel, kag San Rafael. Yamoy na ipangamuyo ninyo ang bugos nga katilingban sang San Rafael nga hindi ka mo maperdi sang yawa ni Lucifer. No, kag sang 4 kantos. Balan yung 4 kantos. Kita mo, muna ka isa ang aton nga pangabuhi nga nagapasingit kag ginatak-an kita sang aton nga kaimulon. Maski ang palibot naton manggarano na, hindi man na inyo manggap. Nagabayad mo lang sila sang ilang buwes sa inyo. Way makamuka probinsya sang buwes. Amo mo lang nang inalaktan ninyo. Pero kung magbaha, gani diri ang tubig, magsulod diri. Dugay magwa dito sa piyak. Kita mo, may obra naman dito sa gwa. Kuno abriha naman nila dito. Para hindi magbaha diri sa inyo. Kalanduan. Kaya kita mo, amoy na, the price of progress nga tawag. Kaya pangamuyo nato sa Sining Santos Kamisa, ang aton pinalangga nga mga alagad sa aton nga barangay, kag sa aton mismo nga sa aton nga syudad. Agud to nga silaman giyaan ni San Rafael, kag patigayunon ang pagtubo kag paghamtong ninyo bilang mga Kristiyanos kag mga Katolikos. Upod naton sa aton pagpangamuyo ang tatay sang sini nga barangay San Rafael, Honorable Elmer Tiano. May palapak din man si Elmer, Ginoo. Permini lang ginabuyayaw kag ginasipa-sipa ang inyong barangay, tatay sang barangay, pero way gininyo ginapresyar ang ilang ang mga pagpatigayon sang aton nga kadalagan. Upod sa mga kabarangay kagawad naton, Honorable Azucena Tabuyok, Honorable Rhea Kapauan, Honorable Rick Mindote, Honorable Efren Nakaya,
Honorable Antonio Biliones, Honorable Leonardo Talanas Jr., Honorable Errol Galvez. Palakpak para sa mga tatay-tatay ng barangay. Sa aton nga barangay treasurer, Maria P. Tamesis, barangay secretary, Dominic Camili, barangay sa SK chairman, Carl Vincent Escarrera, kag initanan nga mga nag-aalaga sa aton barangay upo sa tanan nga mga tanod, kag sa aton mga kauturan nga nag-aalagad para sa seguridad sa aton nga barangay. Ug naman nato sa magpangamuyo ang nag-aalagad, way man ni sila sweldo, way man ni sila per dime, no? Perli na permi, perdi. Ang Barangay Apostolic Council naton sa San Rafael, upod sa aton Barangay Coordinator, Mary Grace Lidesma. Bipalakpak man para kay Mary Grace. Sa Education Ministry, Errol Galvez. Sa Temporality, si Christine Joy Ledesma. Sa Family Life, sa kay Teresa Escarrera. Sa Finance, Elisa Pusin. Sa Service Ministry, May Mercurio. Kag sa Youth Ministry, sa kay Dennis Gunay. Palakpak para sa ila. Kag sa aton pinalangga nga choir. Oh, Ginoo. Kada Domingo nagkakanto ang choir dito, gutom pa. Way pamahaw. Tagayin yung pamahaw, ha? Tanawa ba, niwangit, tanan-tanan sila. Way si tambok sa ila. Iba niya, ginakigan pa sila sa nanay kag tatay nila. Kita mo kisang kung ano ang yawa, mag-ubra. Satol lang na, hinay lang na. Pero i-discourage niya. Kamu ina, isa sa mga ubra sa yawa mo, division, diversion, kag discouragement. Way kamo kabalo sina. Kita mo, kinanglanon nyo gipapon ang bulig ni San Rafael, ni San Miguel, kag ni San Gabriel. Gani, amo ini karon nga upod sa Sining Santos Kamisa, dumdumon man naton ang ng maalwan ng mga tao sa una na nagpatigayon sini. Ilabinigay sa pag-create sa sining workers village ninyo sa pagdonar sa panimalay, pison sa pagpanguna ni pangmuyuan nato ng kapuan sa kalang ni Donato. Donato, pison na naghatag sa inyo maski gisning na mapila ka hektarya nga lupa sa sutunga sang ila malapad nga lupa. Maski nga sila ang nagdonar sina, pero gingrasyahan man sila sang Dios na magdamo kag magmuad, magtaas ang mga buildings diri. Economic progress na iya, pero ang spiritual progress, I don't know. Kaya kung makita ko na sa inyo diri, ang spiritual progress ninyo sa kada Sabado nga misa ninyo, ti amo gid lang ina. Hasta lang kita dira, pangamuyo naton sa kay San Rafael. Gani kilalaw nato karon ang aton mga salagod nga mangintakus kita sa maghiwa sining Santos nga pagpasalamat sa Dios pagi kay San Rafael, San Gabriel, kag San Miguel. Tanan, nagakonpisar ako sa Dios nga makagagawom sang tanan. Sa inyong mga utod, kay nagasala ako nga tuod sa una-una. Sa pulong sa buhat ka sa bagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon sa tanan nga mga angeles ka sa mga santos. Sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagawom sang tanan kag sa napatawad ng aton mga sala. Tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Tanan maluoy ka,
Kristo, maluoy ka sa amin. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Sa tanan ng mga angeles, arkangeles, guardian angels naton, kag sa mga nagaalagad sa trono sang Dios. Dayawon naton karon ang Dios, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ang Santissima Trinidad nga nagaupod sa aton sa sining maski hindi makita nga mga tinuga, pero ara dira mabatsyagan naton nga nagaupod sila sa aton nga pagpangabuhi. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Tanan. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Pagsaluta pagkigait sa mga tao na maayos itututon. O Ginoong Hari nga langit nun, Diyos na Amay, mapagkatawang sa kanan. Nagad
nangamuyo kita. O Diyos, imo ginpatuod ang mga hilikoton sa mga angeles kag sang mga tawo, suno sa imo makatilingala nga kaalam, itugot nga ang amon kabuhi diri sa duta, mabuligan sa gihapon sining mga angeles, nga nagatubang sa imo dira sa langit. Ilabi na gid ni San Rafael nga patron sining amon barangay. Ginapangayon namon ini sa imo pagi kay Jesu Kristo imo nakagamon Ginoo nga nagakabuhi ka nagariw pod sa imo sa kaisan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Maglingkod kita kanon kag pamatian sing tulid ang nanungod sa existence sang sini nga mga arkangheles nga ginadumdum naton sa subong nga adlaw. Hindi ini aton iyang himo-himo lang, kundi suno sa ginabasihan naton sa santos nga kasulatan. Kung may existence sang yawa, may existence man sang mga arkangheles kag maangeles. Amo inaambot sa yuron sina mamatian naton ang mga balasahon. Balasahon ka mga tawo sa libro ni Daniel nga propeta. Linibo ka mga tawo ang nag-aalagad sa iya. Samtang nagatanaw ako, may ginbutang dito nga trono. Ang mga nagakabuhi sing walay katapusan, nagpungko sa isa sa mga trono. Ang iya mga bayo, maputi kaangay sang yelo, kag ang iya buhok, kaangay sang bulbol sang karnero. Ang iya trono natungtong sa mga ruweda, nga nagadabdab, nga kalayo, kag ang kalayo nagawigit gikan sini. May mga linibo ka mga tawo dito sa pag-alagad sa iya, kag mga minilyon ka mga tawo nga nagtindog sa atubangan niya. Ang paghukom nagsugod kag ang libro ginbuksan. Sa akon pala tan-awon sa sadto nga gabi, may nakita ako nga mga tawo. Nagapalapit siya sa akon nga ginlikupan sang panganod, kag nagkadto siya sa isa nga nagakabuhi ising walay katapusan, kag indala siya sa iya presensya. Dayon ginatagan siya sing otoridad, kadungganan, kag harianon nga gahom. Agod nga ang mga tawo sang tanan nga mga pungsod, rasa, kag lingwahe, mag-aalagad sa iya. Ang iya gahom magapadayon sa walay katubtuban, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Amo ini ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo, o Ginoo, sa atubangan sa mga angheles. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo, O Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. Nagapasalamat ako sa imo, o Ginoo, sa bugos ko nga tagipusoon. Magakanta ako sa pagdayaw sa imo, sa atubangan sa mga Dios. Nagasimba ako sa atubangan sa imo balaan nga templo, kag nagadayaw sang imo ngalan. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo, O Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. Tungod sang imo mapinadayunan nga gugma kag katutom, kag nagapahayag ka nga ikaw, kag ang imo mga sugo labaw sa tanan, ginsabat mo ako sa pagpanawag, ako sa imo, ginpabakod mo ako sang imo kusog. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo, O Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. Ang tanan nga mga hari sang duta magadayaw sa imo, o Ginoo, kay nakabati sila sang imo saad. Magakanta sila nahanungod sang ginhimo sang Ginoo, kag nahanungod sang iya dako nga himaya. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo, O Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. Balasahon gikan sa libro sang bugna kay San Juan.
Si Miguel kagang iya mga anghel nagpakig-away batok sa dragon. Dayon nagsugod ang inaway sa langit. Si Miguel kayag iya mga anghel nagpakig-away batok sa dragon. Ang dragon nagbato upod sa iya mga anghel. Pero ang dragon nalutos kag siya kagang iya mga anghel gintabog halin sa langit. Ginhaboy pagwa ang dako nga dragon. Siya amo anay yadtong una nga manog nga gintawag Yawa ukon Satanas nga nagpatalang sang bug-os nga kalibutan. Ginhulog siya sa duta upod sang tanan niya nga mga anghel. Dayon nabatian ko ang mabaskog nga tingog sa langit nga nagasiling. Karon nagabot na ang kaluwasan halin sa Dios. Karon ang Dios nagpahayag sang iya gahom subong hari. Karon ang iya Kristo nagpahayag sang iya autoridad. Kay ang manugsumbong sang aton mga kauturan nga nagtindog sa atubangan sang Dios sa pagsumbong sang ila sa adlaw kag gabi. Ginpagwa sa langit ang aton mga kauturan, nagdaog batok sa iya paagi sa dugo sang kordero, kag paagi sa kamatuoran nga ila ginbantala, handa sila sa paghalad sang ila kabuhi, kag sa pagpanginmatay. Gani magkalipay kamo, mga langit kag tanan kamo nga nagapuyo dira. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia. Dayawa ninyo ang Ginoo, tanan kamo nga gamhanan sa langit, kamo nga mga alagad niya nga nagatuman sang iya naluyagan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magandang itatanan sa alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magandang itatanan sa alleluia. Sa inyo, Nagyaraman sa imo. ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa ato nga panahon sang makita ni Jesus si Nathaniel nga nagapakadto sa iya nagsiling siya na nungod kay Nathaniel. Yari ang isa ka matutuod na Israelinon, way sing limbong sa iya. Si Nathaniel nang pamangkot sa iya, paano mo ako nakilala? Si Jesus nagsabat, nakita ko na ikaw dito sa idalom sa kahoy nga higera. So wala pa ikaw gintawag ni Felipe. Nagsabat si Nathaniel, manunudlo, ikaw amo ang anak sang Dios. Ikaw ang amo ang hari sang Israel. Nagsiling si Jesus, nagatuo ka ba kabala tungod kay nagsiling ako sa imo nga nakita ko ikaw sang dito ikaw sa idalom sang higera nga kahoy.
Dalag ko pagid sini nga mga butang ang imo makita. Kag si Jesus nagsiling sa ila, matuod gid, makita ninyo ang langit nga nabuksan, kag ang mga anghel sang Dios nga nagasaka panaog sa ibabaw sang anak sang tawo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Naglingkod ami kita tanan, pinalangga ko nga mga kauturan, pinalangga ko nga mga taga San Rafael, pinalangga ko man nga mga opisyalis sa aton barangay, kag sang aton nga barangay Apostolic Council, sa inyo tanan nga mga himata ka mga abyan nga yari diri. Kung kaysa, ang pagsaulog sang piyesta, daw wala lang sa bungog naton. No? Para sa aton, hindi man na prioridad. Ang importante, sa secular nga panumduman niya, maski makaiyaw lang takasang isa ka, manok karon kako, adobuhon lang naton kako, makabakata ka sa isa ka, kilo nga baboy kagi, pork chop, adobo naton. May ara dayon nga bulawan ang kolor, kag manamit ang sabor, kag may music karon diri sa sulod, kag magtukar ang 88 ba. Dayon karon piskog kasiki kaiban, kag magamat-amat na dayon laminagid ang mga kabataan nga makasulod diri, kag saot sa boom boom boom, let's go back to my room. Dayon, ano na dayon? Pag-abote di karon do, magbaili na gani, mag-sweet na gani karon, ay manali, dahi, pwede ta ka baili, dahi. Yang bata man yang nga dalaga, ay daw nakita naman nga daw gapo-gapo man ang nagamamang ka na. Oo masablay man ang kamot na sa baga. Kasultiro, kapta na kasultiro ang kilid niya, maski makalam-kalam, pero sige lang, pasaot-saot na sila kapakamot-tapot. Pwede ka pangilala dahil. Oo Sino gani ka daya? Sino gani ngalan mo ha? Pwede ko masyato sa balay mo. Hindi lang ha. Mo, tatay ko pulis. Pulis. Pwede ta kan dulong karon day. Oo pero madulong ta kan dito sa pito balay mo, mapot ka na sa puong-puong ha. Ano na nga suryato niya, no? Tinuyang niyang surya. Si Tuyang, Ermitanyas, Madre. Siling nila, buang ako. Galing, maninigugma ko mga utod, ngalipatan naton ang basic sang aton nga pagtuo. Kita mo, halin sa una asa subong, daw among gihapon. Ang ini nga henerasyon nga nagapatigayon diri sang piyesta nga kay ang ginatawag naton nga mataas-taas nga realidad sang aton nga kabuhi, hindi naton maabot. Ang aton nga pagtubo asa lang dira sekular nga mga butang. Di mo na ang maski sa imo ni nga kuan butang, hindi naton matagaan sang pagpadungog. Ang halin sang una ay ginatos katuig na nga nagasakdag sa aton kabuhi sang panimalay, kabuhi sang henerasyon nimo. Halin pa sang
bakal ayhan sang mga pison sang sini nga duta diri kag ipapanubli sa inyo. Ti ano ina siya? Nalipatan naton ang basic katama sang aton pagtuo nga hindi lang kali si San Rafael. Kay ginpangalanan ini nga San Rafael, may rason ayhan ang panimalay pison sina sa pagpangalan sini. Ulihi ang ginatawag naton nga patron sang mga mangunguma, amo ang secondary patron ninyo diri. Si San Isidro Labrador. Kag ang iya asawa sina si Beata. Maria Beata Toribia de la Cabeza. May isa sila kabata, si Ilian. Pero si Ilian, napatay, bataon pa. Ang patigayon man sang una, nga makuha ang ina nga curse sang una sa panimalay ni Tobit sa iya bata nga si Tobias nga nangasawa sang pila ka bilog pero nagkalamatay ara ginbuligan ni San Rafael ara sa santos nga kasulatan sa libro ni Tobit. Tanan-tanan nga ini biblikal. Nalipatan naton manginigugma kung mga kauturan nga paagi sa dugo ni Kristo sa ginbasa sa aton kaina sa ikaduha nga balasahon, tanan-tanan kita nangin madinalag-on na. Tanan-tanan kita ginayo na. Halin sa tiempo ni Tobias nga bata ni Tobit nga nangin bulag kag nagpangamuyo atong mag-asawa kag waay mapatay si Tobias sa pagprotektar ni San Rafael. Ti ina nga istorya, love story ni Tobias, ni Tobit, kag sang iya asawa, hasta diri sa San Rafael nagakatabo ina. Kada Sabado, ara diri presente si San Rafael, si San Tobias ayhan, si San Tobit ayhan, kag ang iya asawa. Yari diri nagaatubang sa inyo, invisible lang daling hindi makita. Amoy na ang isa kang metaphysical, physical lawas, meta beyond physical nga realidad sang aton nga kabuhi. Di kada Sabado arang ina dira luwas abi sang ginatawag naton nga presente suno sa CR. Sino nga nga CR to? Santa Catalina de Siena. Si Santa Teresa de Avila. Si Santa Rita de Cassia. Mga CRs na sila. Nga kung magsimba sila nakita nila ang mga santos sa langit, umpisa sa mahal nga Iloy, hasta kay Senyor San Jose, hasta sa mga apostoles, hasta sa mga birhines ka mga martires, hasta sa mga mystics, monastics, ascetics, sang aton nga realidad sang langit, nagapanaog ina sila sa kada misa. Kag magsilimba, upod sa inyo, kung may misa, amo ina ka-powerful ang kamot sang pari nga ginapatigayon niya ang pagpanaog sa mga santos nga ina. Pero ang luyag ko nga patigayonon sa inyo nga kilalahon nyo gid ina sa kapiestahan ninyo para maapresyar nyo ang santos nga misa nga hindi ila na si Titos Prudente ang nagamisa-misa nga dra
tapos makuha sang stipend niya, tapos sina karon waay na dayon. Hindi, sala kamo. Amo ina nga way kita nagatubo, way ninton ginatudluan ang mga kabataan nga ini ang sunod nga henerasyon. Maski lang gani magpangadi sa angel of God nila. Maski lang gani magtulog antes sila magtulog. Mangadi anay sa angel of God, my guardian angel to whom is love commits me here ever this day, be at my side to light and guard, to rule and guide. Amen. 3 years old, 4 years old, palang ako gintudlo na ni nanay ko sa akon. Ang pangamuyo sa guardian angel ko, hasta subong, hasta kainang aga, pagbugtaw ko, alas 6. Kay alas 7, imidya makadto na ko dire, tiway na ko anay mamahaw. Pero pagbugtaw, in the name of Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Angel of God, my guardian angel. Pagkagabi, antes ako magtulog, tapos ko Santo Rosario, angel of God, my guardian angel. Amo na nga ako nga debosyon sa mga arkangeles. Nga titanan-tanan sila, ginamisyonar ko pa, magpangadi sa Santo Rosario. Kamo sa ulado niyo pa sila, hindi na kamo ka sa ulo. Amo na nga kada misa na kon iya, madumduman ko ina, tanan-tanan nga mga santos, ara dira sa misa ko, dire sa dalom sang lamisa nga ina, ara na mga kamot. Suno sa CR, sa mga missionaries, sa santos nga misa, itong missionar ko, Santa Catalina, Santa Rita de Casia, Santa Margarita, Maria, Alacoc, Santa Teresa de Avila, no? Ini sila nga mga visionaries, nakita nila ina ang mga kamot sang mga yara nga kalag sa purgatory, the holy souls in purgatory, luwas iya sang mga kalag nga ginkondenar na didto sa impyerno. Waay na sila labot ya sa atong simbahan. 3 ka panalga ng atong simbahan mo. Church militant, dire nagapagig-away sa yawa kakay Satanas. Ay, by the way, dumdumon ninyo nga ang yawa, si Lucifer, ang Diablo, si Satanas, hindi iya kontra sang Diyos. Kaya hindi sila katupong sa Diyos. No? Hindi nila kontra ang Diyos. Ang Diyos lang ginapangayuan nila sa permit, luyag na kon nga tintaron ini nga tawo. Pero hindi sila makadaog sa Diyos. Na, kita mo, aton iya, natanaw naton nga ang mga angeles na ini nga nagkalatumba, nagkalahulog kagindala ni Lucifer sa impyerno, ang kontra nila sina Diyos. Hindi. Ang kontra nila sina ang yawa, ang mga angeles nga ini. Ila binigid particularmente ining 3 nga ini, San Miguel, San Gabriel, San Rafael. Amo ina nga ginatawag si San Miguel, ang isa ka nagakapot sa espada, who is like God. Kag napiyerde na sila ni San Miguel. Si San Rafael iya ang manugbulong sang Dios. Kaysa kung hindi ka mo magdapo diri, nagapakita lang ang taga San Rafael, nguay pa sila mabulong sang Dios. Kaya ang ilabulong, ginapangita nila sa ilimnon, sa sigarilyo, sa bisyo. Kanya, why pa ka mo mabulong, why pa ka mo maayos ang Diyos? Kay why ka mo nag-recourse kay San Rafael. Kay kung naayo na ka mo sang Diyos, tani mangin grateful ka mo sa Diyos, kang sa kay San Rafael. Maluhod ka mo sa tubangan sang Diyos. Salamat Diyos. Ginluwas mo ako sang imo nga dugo nga ina. Kagin ayo mo ako kagang akon panimalay.
Amoy na nga dugangan pagit ninyo ang pag-approach sa kay San Rafael, sa kay San Miguel, kaysa kay San Gabriel. Nga ina. Kaya nga dira ninyo makita sa santos nga misa lang ang ilang nga presensya. The 9 choirs of angels, masaulo pa ninyo, kaya hindi na gani ka mo, masaulo. Plus, ika-10, the choir of guardian angels. Kada gabi, ginapangadi ko ina iya. No? Nagapalibot diri sa altar nga ini, kag sa ibabaw nakon ang Santissima Trinidad, Amay, Anak, kag ang Espiritu Santo, si Maria, kag si Senyor San Jose, ang mga santos apostoles, kag mga martires, kag mga virgenes, ara ina dira sa kada misa nakon, no? Kunsiyo sa kusina. Amo ina nga kinahinay-hinay ko isang magmisa ako yan. Di galing kay iba niya. Gusto nila dasig ila misa. Di kinadasig ko man misa ko Niyara gani nga misa patay 45 minutos lang. Niyara gani 30 minutos lang. Dali de. Baydan ko lang sa purgatorio diya. Kaya ang pagtanaw nila sang misa, nabutang lang sa time capsule 30 minutes, 45 minutes, amo na sa aton parokya. Sala ang pagkilala nila. 9 choirs of angels. Cherubim, seraphim, thrones. Amoy na ang Diyos nga ang Ginoo nagapungko sa iya trono, kung dito kita ninyo dira, nagapalibot dira ang cherubim, seraphim, thrones. Millions sila. Sabi nyo, linibo-libo lang. Millions. Sa kada misa, millions ina sila nga nag-attend. Pili ka lang kung sino sa ilang luyag mo, ngogdan. Ilabi na gin ang imo guardian angels kaysang pagkatawo nimo, ara gintagaan ka sang Dios, ang guardian angels nimo. Dina sa imo tuo, o galing si Lucifer, ang yawa niya, ang diablo niya, ara man sa imo wala, naghutik sa imo, hindi ka magsimba, hindi ka magsimba, hindi ka magsimba, hindi ka magpaligo, hindi ka magpaligo, hindi ka magpaligo. Baida. Nagapangasubo ang guardian angel ni mo diri. Kato tayo mo to sa tiyangki, dito ka inom, sikirlyo ka to, sikirlyo. Papulit mo ko na awayon mo, asawa mo, yawayon mo, asawa mo. Ay, amoy na nagasulod sa konsensya naton ang hindi masudlan sang diablo. Remember, ang memory naton masudlan ina sang diablo. Amoy na ang ginatawag naton influence of the diabolic possessions sa discernment of spirits. Tamo? Ang hindi niya lang masudlan, masigani ang mahal nga Ginoo, hindi kasulod sa tawo, amo ang iya nga kabubuton will, kag ang iya nga mind. Amo ina kung magsiling ikaw nga may posesyon to Father, may obsession dito Father, may influence, tatlo ina kaparte mo. Ang gina-influensya sang yawa, hindi sa kasulod sa ginatawag mind, sa memory makasulod ina siya. Ipabalikon niya kayo sa memory mo sa una nga ginimo mo nga sala. For example, pabalikon niya kayo sa yawa, di ba manamit to sa una nga nagulid ka sa bana sang hindi imo nga bana. Nagulid ka sa asawa sa hindi imo bana. Na memory. Pero sa mind, kag sa will, hindi kasulod ang yawa. Imo na nga kung magpakita, kung nabi, may naghulag-hulag, kung na hindi ka magpate, i-discern mo anay, kung inatuod iya sang Diyos, o kung hindi iya sang Diyos. Basi nga ginapalagdak ka lang sang yawa, nagpakita ang Ginoo sa akon. Kita Ginoo sa akon, huwag ka man magkambyo sang kabuhi mo.
So, padayon kita. Hindi lang si San Rafael, Gabriel, kag si Miguel ang naga-influensya sa aton kabuhi. Amoy na nga dira kamo sa misa, kamo pirmi sa kada Sabado, ara kamo dira. Kay ara makita nyo na sila dira, mabatyagan inyo na sila dira. Millions ina sila. So, halin sa cherubim, seraphim, thrones, dominions, powers, and virtues. Sa piyakamahin sina, ang pinakanubo-nubo, manubo lang ini sila mo. Principalities, archangels, angels, and choir of guardian angels. Siyam plus 1 guardian angels. Minilyon ina sila, kalibot-libot ina sila dira. Ang yawa ara na dira sa corner. Mga nina, kung magsimba ka, kag kung ara ka lang sa kilid-kilid dira, ka nga sala sandig ikaw. Inakalakaptan ko lang sa yawa. Kuwit-kuwit yan na baba mo. Kuwit-kuwit yan na ulo mo. Hindi ka magpati kay Titos. Pati ka na siya. Kapipa kung way ka kakalawat, way ka sa grasya ka Diyos. Jose boy ka na dapito niya, kakaptan niya dila mo, kapitkon mo na doon. Bla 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 bla. Istorya ka mo dayon sa kilid mo dao. Pati ka ba dito sa, hoy inday ano tong kutso-kutso nga nabatian po parte sa imo, marites dayon guwa mo. Himo ka lang sang yawa nga kalanduan. Kay nga basta way ka sa grasya sang Dios, ulipon ka sang yawa kami Satanas. Ang pagkaulipon, isa ina ka ginatawag naton slavery. Kag ang slavery, example, kaimulon diri, poverty is the worst form of slavery. Worst, pinakalain nga sahi sang pagkaulipon sang yawa. Hindi na iya kabubuton sang Dios ang kaimulon. Halin pa na sa kay St. John Chrysostom. Hindi na iya. Ang kaimulon, isa ka ginatawag naton pagkaganid, pagkadalok sang tao, hindi kabubuton sang Dios. Kung inadumdumon din ninyo nga ang pangabuhi ni mo diri sa San Rafael, isa kasahay kapag struggle sa pagbutwa. Di paagi lang sa edukasyon. Paagi lang sa edukasyon, dira kamo makatibawas, kamabugras ninyo ang kadina sang kaimulon, which is the worst form of slavery. Paagi lang sa edukasyon. Gapasalamat gani ako sa pag-istorya ko kay Sir dira sa Donato Memorial Elementary School. May ara nga mga madre kag mga pari nga eskwelahan nga ini nga nagahatanyag sang ilang scholarships sa inyong kabataan. Kabay pa nga makatibawas inang kabataan ninyo. Gani dugangan nyo pagid ang pagdangdangop sa kay San Rafael. Amat-amat ng ina, hindi siya gulpi, hindi na siya magic. Mga inigugma ko mga utod, hindi na siya magic. Ayhan, patay na kita iya. Ayhan, nagalutaw-lutaw na kita to sa purgatorio, hindi lang sa impyerno. Pero makita naton ang aton hininasyon nga nagaamat-amat lang ina sila. Gani, sa sinikaron nga pagdumdum naton sa piyesta, ara ina ang mga angeles, ang mga santos, ang Santissima Trinidad, Amay, Anak, Espiritu Santo. Kita mo, notaran nimo sa kada pangamuyo naton diri, ang ginahambal naton diri, maski piyesta pan San Rafael, ano ang akon ginapangamuyo? O Diyos nga amon amay, tatay sa langit, ang pupermi ang gina-address naton. Kay ara siya, o Diyos nga amon amay, tatay namon nga may gugmaon sa langit, imugin pamatod ang mga hilikoton sa mga angeles,
kag sa mga tawo suno sa imo makatilingala nga kaalam. Kita mo? Why ko yan nagahambal o Diyos namon nga Iloy? Why? Sa kay Maria? Why? Sa Diyos nga amay ina sa aton Ginoong Jesucristo o kon sa Espiritu Santo naton gina-address ang aton nga pangamuyo. Gani, why kita nagapinagano sa aton nga pagpangadi. Gani sa sinikaron, ang akon ng katapusan nga pangabay sa inyo nga tandaan gid ninyo ina na sa kada misa diri pakabalaanon gid ninyo ina kag isulod sa inyo nga kokote sa inyo nga konsyensya ara nagapangagda sa akon ang Dios Amay, Anak ug Espiritu Santo, tanan nga mga santos, ang tanan nga mga angeles nga mag-upod ako sa sina nga santos nga misa. Let us go beyond the physical. Ara kinahanglan mangin metaphysical kita sa realidad naton permi sa kada simba naton. Hindi lang makadto ikaw diri tungod kay may problema ikaw sa kaimulon, may problema ikaw sa panimalay, ginatak-an ikaw. Ara man ang gyapon permi. Ginatak-an kita, nagapasingit kita sa kaimulon, pati ang Dios ginapasingitan naton, pati ang mga angheles ginapasingitan naton, di hindi na kita magdapit magkadto sa iya. Dito na lang kita sa ilimnon, dito na lang kita magpakuribong sa balay naton, dito na lang kita sa aton nga bisyo. Hasta mga patay kita, hasta duktan kita sa masakit sa likod, dayon naton ibi-ibi, ka magkato kay Father, mapabadles ako, way ko kwarta, inagbayad sa ospital, kay mahal man ang ospital. Didali di, bandisan ka lang ikaw. Dira ka na lang asta. Kita mo? Amo na ang aton pangabuhi. Kay hindi kita magpataas sang aton nga pagtuo. No, let us go beyond sinadira. Kag ang existence sa mga angeles nga ini, makabulig na siya sa imo. Sa imo nga kabuhi, sa imo kabataan, sa imo asawa, sa imo bana, sa imo panimalay. Kag sa pila ka adlaw, mahanduraw nimo ina, mabalik ulikid nimo ina sa pila ka adlaw. Kag makasiling ikaw sa Dios nga ina. Thank you, Lord. Amoy na ang ginatawag naton, Eucharistia, the thanksgiving. Kuha niyo, ambot sa yuron sang Eucharistia, no? Pagpasalamat. Pagpasalamat, Lord. Thank you very much, Lord. Kamaton ako sang grasya, bendisyon, pag-ayo sa imo. Kabay pa nga si San Rafael, magbendisyon sa inyo, ang tanan nga mga angeles, ka mga arkangeles, ang tanan nga mga tronos, ka mga dominasyones, si San Gabriel, ka si San Miguel, magbenisyon sa inyo panimalay, ka sa bugos nga barangay. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, ug sang Espiritu Santo. Amen. Magkinto kita tanan para sa pangamuyo sang mga tumulo. Magbag-o anay kita sang aton nga pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amay, nga magkagawom sang tanan, magbubuhat sang langit ka sang duta. Kabugtong na aton Ginoo, kagin panamkon sa alang sang Espiritu Santo. Ta Maria Berhen, isakin sugo ni Poncio Pilato, inasa sa krus na patay kay ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagaling sa mga minatay, tumayab sa mga langit, kinilingkod sa tuos sang Diyos niya Ama, makagagahong sa tanan. Gikan dito ang ripasaluwat sa bukong sa mabuhi kay sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa katawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi niyo wala sing katapusan. Amen. Labing inigugma ko mga kauturan sa pagkilala nato karon sa presensya sang mga arkangeles kag sa mga santos diri sa sining santos nga misa, aton man kinalahon ang presensya kag tagsakdag kag nagadampig sa aton panimalay agud magtubo kita kag hindi magpadala-dala sa mga pagsugyot sang yawa kag sang mga diablo sang impyerno. Kag paagi sa pangamuyo ni San Rafael,
kabay pa nga magpatigayon tayuyon ang aton nga pagpanglakaton sa ibabaw sinduta nga luwaan. Ang aton sabat Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Para sa mga manugdumalas ang simbahan, kabay pa nga magpanaksi sila sa pagpakaubos kag pagserbisyo, labi na gid sa pag-atipan sa mga kubos kag sa mga nagatalang, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Para sa mga opisyales ng gobyerno, kabay pa nga maghalong sila batok sa pagsulay sang gahom, manggad kag ambisyon, kag sundo nila ang ginasugo sang konsyensya kag moralidad, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Para sa mga laiko, kabay pa nga mangin mapag-on sila sa ilang misyon nga magpanaksi sa ginharian sang Dios sa sulod sang pamilya, ulubrahan, kag tanan nga mga sektor sang katilingban, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Para sa amon tanan nga mga tumuloo, kabay pa nga kilalahon, kag batunon sang tanan si Ginoong Hesus sa katawhan sa mga bata, mga kubos, mga ginabudlayan, kag ginapabayaan, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Para sa amon mga utod nga nagkalamatay, ilabi na gid sa aksidente, kag malubha nga balatian, kabay pa nga maguman nila ang paghidait sa langitnon nga ginharian, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Ginoo, pamatii ang pag-ampo sining imong mga tumuluong nga nagapadungog sa among pinalangga nga patron, San Rafael Arcangel. Himpita kami ang among bugos nga panimalay kag bugos nga barangay nga nagapasalamat sa imo pagi kay San Rafael kag imo man nga ginagda sa pagbagig-ambit sa imo Dios non nga misteryo sang santos nga misa. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo namon Ginoo. Amen. Amen. Maglingkod kita tanan. Inaiwan natin ang pagpupul sa Diyos sa panahon ng ingbayin siya sa aton kasaysayan sa pagdala sa aton kaluwasan at sa kusarining binog ng tinapay. Hinahanap namon sa imo, Amay, kasantosan ang amon kalilibuton, hinahalad sa tanan na iyon. Ito'y bilang hamon na lagi puson, na pamingin, mapaigong mahon, mangin maalwas sa nakakinahanglan, magkabuhi, sing may pagkamalan, masantos sa ining binog ng ginapay. Hinahalad namon sa imo, Amay, kasantosan ang amon kalilibuton, hinahalad sa tanan nga iyon. Ikan sa imo kaalwan, hamon kinalad sa imo ni bunga sang ubas, kag kinabudlayan sang tawo, kung may mga ilim nun nga espirituhanon para sa amon,
Dayaw ng Diyos sa gihapon, Lord God, we ask you to receive us and be pleased with the sacrifice we offer you. With humble and contrite hearts, Lord, wash away my iniquities and cleanse me from my sin. Mga paghalad, ginaiwatanon ang pagpupot sa Diyos sa panahon ng imbahin siya sa atong kasaysayan sa pagdalang sa atong kaluwasan pasago sa ining-inong pagpinapay inahalan namon sa imo amay pasago sa amon nga inibuton inahalan sa tanan nga ihon kay tuwid ang amon nga naging puso na pamigil ang maigong maon maging maalwan sa nagkapinahanglan magkabuhi sing may pagkamalan masango sa ining-inong pagkinapay inahalat namon sa imo amay masango sa ang amon nga inibuton inahalat sa tanan nga ihon. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod, kanining akon kaginyo, sakripisyo, mga mutanunta sang Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginang sakripisyo sa imo mga kamot, sa karayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagapakiluoy kami sa ining sakripisyo sang pagdayaw kapag pasalamat, mapatubang sa mga angeles sa imo, ilabi nagi sa kay San Rafael nga amon patron, agon mahamutan mo ang amon paghalab, kag mapuslan namon ini para sa amon kaluwasan, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa Ibayaw imo. ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Takos kag angay gid iko kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duhog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga amay gamanan kag walay katapusan nga Dios. Dinadayaw namon ikaw karon. Ilaminagid si San Rafael nga amon patron sining barangay tungod sang pagtuga mo sa mga anggeles kag mga arkangeles nga imugid na hamutan. Ang amon pagpadungog sa ila nagapatimaan sang imong himaya kag ang amon pagtahod sa ila nagapakita sang imong pagagamhanan sa tanan nga mga tinuga. Gani upod sa ila nagaamba kami sing walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagakanta. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Diyos nga labing gamhanan, angay dapat simbahon. Sana
Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo Espiritu Santo sa pagpasantos sining mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoo nga sa Kristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay ini amang akong lawas nga gatugyan para sa inyo. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Subungan pagkatapos ang panihapon niya ginkuang kalis nga nagapasalamat liwat. Kagiyay nigin palibot sa iyang mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay namang kalis sa nga akong dugo, ang dugo sang bag-o kagulay katapusan nga kasugtanan nga igaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kabatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Diyos ko, nga balagin patumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal. O Karita, O Ginoong Jesus. Gani wamay amon kinalan sa imo ini tinapay sa kabuhi kagining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa ngadumanan sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imong anak nga si Jesus. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig ka mga takos sa pagatuban ka sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo sang santos na misa. Nagapagiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon tanan kami nga nagaambit sang lawas kadugo ni Kristo sa pagkalawat sining pagkaon sang mga immortal. O Ginoo dumduma ang imo simbahan, ang simbahan sa mga imol, simbahan sang kubos, simbahan sang sinodo, ang simbahan sang mga lamharon kag mga kabataan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himbita siya sa pagigugma po sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, sa tanan nga mga kaparian. Doon dumakaroon ining imo mga kaanakan, ngayon mo nang gintawagi ka sa sining kinabuhi. Pagi sa pagbunyag sa ila, nangin anak ni mo sila kag manunubli sang ginarian sang langit. May usaman sila sa pagkamatay ni Kristo. Itugot na may usaman sila sa pagkabanhaw ni Kristo. Tundumaman ang mga sakop sining amon katilingban sa barangay sang Rafael nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw man sila. Ilabinagid yatong mga tagdunar kag mga tag-iya sang mga lupa nga naghatag sa amon sa sini nga lugar ang panimalay pison. Doon pumantanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian, bato na sila sa magtanaw sang imo may mayaon nga nawong dira sa ginarian sang langit. Kagkaluoy man kami ngayari diri karon nagatambong kan sa ulog sining kapiestahan sang amon pinalagang patron San Rafael kag sang amon secondary patron San Isidro Labrador de Madrid. Agud maabit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Virgen, Idoy sang Dios, sabot kay Senyor San Jose, ngayabana pod sa mga apostoles, kag sa mga angeles na binigay sa kay San Miguel, San Gabriel, kag San Rafael, nga amon patron sa tanan nga mga santos,
kag mga angeles sa langit nga nagpahamuot sa imo pagi sa imong anak nga si Hesus Kristo. Paagi kay Kristo mo sa iya kadira sa iya ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagawom sa kaisan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag gimaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita sing may dako nga pagsalig. Umabuhat sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta. Siling sang sa langit, Agamo kami niya, sikang kanawan, sa mata't araw, katatawaron mo kami sa mga salanamon. Siling nga ginapatawad ang mga nakasala sa amon. Kagili mo kami kadaog sa mga kanulay hinonoo luwason mo kami sa kalao. Luwason kami Ginoo sa tanan nga mga kalautan kag panulay sining kalibutan at agi kami sa pagidait sa amon mga inadyaw buligi kami agon maluwas kami giapon sa sala kag paliko na kami sa tanan nga mga palaligban samtang nagabaabo kami sa bulan nga adlaw nga amon kinalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon manluluwas. Imo ang ginharian, ang nahukad ang himaya sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong nga sa Kristo, ikaw nang siling sa imo mga apostoles ang pagdinait kinabiling ko sa inyo. Ang akong pagdinait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtanda ang amon mga sala, Ginoo, kundi ang pagtuo sining imo simbahan sa mga imol, simbahan sa kubos, simbahan sa sinudo, simbahan sa mga pamatanon, kag sunod sa imo ginsiling, at agi kami, sinang pagdinait ka pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari,
sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa Mga inyo. utod, magatagay kita sang tanda sang paghidait. Paghidait, kag malipayon gid nga piyesta sa inyo tanan diri sa barangay San Rafael. Kabay pa yung pagsuganay sa lawas, kag dugo sa nga pong Ginoo sa Kristo, magdangat man tungod sini sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Pero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, ngaluy ka sa amon. Pero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, ngaluy ka sa amon. Kordero sa Diyos na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan, matagan mo kami si Panginoon. Mga utodiyari si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Siya amo ang nagtubos sa aton. Siya amo ang aton manluluwas. Kag siya amo ang naghilway sa aton gikan sa pagkaulipon sang yawa kag sang sala. Paagi sa pagdampig sang mga arkangeles. Inaminagid ni San Rafael nga aton patron. Yari karon ang Ginoo sa bayon sang tinapay nagaagda sa aton sa magbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akong puloy-an. Apanglit lang lamang sa kapulang kag magaayo ang akong lawas kag kalag. Lawas ni Kristo modulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Dugo ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang
Nagapasalamat ako sa imo, Ginoo, sa bugos ko nga tagipusoon sa atubang sang mga angheles, nagaamba ako sang pagdayaw sa imo. Nangamuyo kita. O Diyos, nga mo na may imo kami ginsagod, kaging pagbakod pagi sining tinapay nga langit nun, ang kalanon man sang mga angheles. Kabay nga ang imong mga angheles, sila binagi si San Rafael, nga amon patron, magbantay gid sa amon bugos nga panimalay, kag sa amon bugos nga katiningban, sa sining barangay sa San Rafael, agon maglakat man kami nga malig-on, padulong sa amon nga kaluwasan, dira sa ginarian sang langit, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Huwag kita sing anunsyo sumong. May anunsyo ka mo. Huwag na misa karon sa hapon. No, kay subong na ang misa sa inyong piyesta. Consider naman ini sa Domingo nga piyesta nga barang ano man. Ang aton anticipated mass karon, wala kita sa anticipated mass alas 6 ang takna sa gabi sa kutob magsimba para sa Domingo nga adlaw. So pili kita makasimba dito sa aton nga parokya. Kag buwas nga adlaw, may ara kita sa Barangay Day Celebration. September 29 diri sa aton Barangay Carbonchin. Kag ang may mga bulunyagan, pwede sila karon makakadto dito iya sa aton parokya para sa pagpabunyag, no? May man bulunyagan? Okay. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. kag bendisyonan kamo sang Dios nga magkagagaw sang tanan, ang Amay, kag ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Maglakat kita nga manipayon, nga nabugayan, kag ginaubayan sa aton pinalangga nga patron, Senyor San Rafael, tapos ang Santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong agas ran kag Happy Barangay San Rafael Day sa aton tanan. Happy Fiesta sa inyo tanan.